Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! Sa Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Oh, Diyos ko! Ding, anak, ikaw gid pala ini? Ako, mami? Ako? Uy, Dave, anak! O, salamat! Abang, paano Ang natabo lungon, nga? palapitan ko. Lantaon ko kung sinuara dira. Ari na, makita ko na. Hindi. Ang ara sa sulod sa lungon, among utod kakahoy nga ginpabayuan. Sa ano natabo ini? Sa ano? Nakita kong kalipay sa mga ginikanan sa bata. Ang iban, sa nasaksi. Wala pa noong pawan sa nasaksihan nila. Mahalin na lang ako, Dre. Kamagansang pamatsyag ko. Tungod isa kakabuhi sang inusinting nga bata ang naluwas ko. Ba? May kuring nga nagapalapit sa ato, no? Sika! Hoy! Sika! Hala? Hindi siya magalin, ho? Hindi ka magalin, dire? Ari mo ay. Kay si Paon ta ka? Hala? Naglabog siya? Hala? Nakabati ka? Sabay lang nga ingaw sang kuring. Hibi sang bata nga ito nabatian na rin sa iya. Wala. Nadlok ako. Dali ka. Madalagan kita. Dalagan. Hala. Ato na siya, oh. Naguna siya dalagan. Ay, madalagan man ko, ah. Mapuli man ko. Hala. Man ko rin. Nagasunod sa akon. Sika! Sika!
sa ako, no? Ay, Diyos ko! Ang kuring, kamatangad niya, nga nanging tawa! Hindi! Ninakop niya ako! Ninakop niya ang duwa ko katiil! Hindi! Gilupad niya ako sa ibabaw! Aswang! Higindagit ako sa aswang! Tabang! Tabang! Nagugpa na siya? Hindi. Makaladlok ang duog nga ini. Pulos dilag ko nga mga kahoy nga ari sa palibot. Hindi. Hala. Kalain sang tagway niya, oh. Anong buhaton mo sa akon? Ha? Kaunon mo ako? Hala! Naguhang iya malagbang ako ko! Hindi. May nagdakop sa akong kamot nga buot magkuha sa bata. Sino ka? Hala! May nagabot pagid nga isa pagid ka aswang. Kaginbungga ng aswang nga nahana magkaon sa akon. Ano ini? Sabay nga saluhan mo ako. Daw gusto mo pa siya nga pangapinan batok sa akon. Pariyo kita sang kaliwat. Apangagin punggan mo ako sa buhaton ko. O kung gusto mo lang siya nga masulo. Ina ang hindi mahimo. Ako ang nagkuha sa iya. Ako! Hala! Pareho sila nga nag-uwang? Hindi! Nag-away sila nga duwa! Ay, kabay pa nga magdaog lang ang nagabot nga aswang. Basi kung buligan niya ako. O kung basi, gusto lang niya nga suluhan ng pagkaon sa akon. Ay, hindi lang kuntaan niya ay. Hindi man. Nay! Nay! Bato ang gali ha. Wahong kong asin nga dala ko sa akong bulsa. Ari no, karon isabi ako ini sa naong niya. Hala! Hala! Nag-auriod siya sa kasakit! Nasakitan siya! Sang nagtupaan kung ano nga ginsabuag sa iya! Nagdalagan siya palayo! Anong buhatan mo sa akon? Hindi ka magkadlok. Ang dagway ko lang malaway, Inday. Abang hindi ako malain. Kari ka, idulong ko ikaw pauli sa inyo. Ay, madamo, git nga salamat! Matulog na ako. Kay boss, may duty pa ako. Sa madason pa nga daw ang day off ko. Mahigda ako sa kama. Nalipay ako kay nakabulig naman ako sa mga ginbiktima sa mga kaliwat kong aswang. Pabatsyag ko, nabuhi na nga akong mga sala. Tagsa nga makabulig ako, daw nabuhi na ng mga sala ko. Kagamugin man sinang nagakadapat. Ang kasubong ko lang ang nakaibalos ang likom sa mga aswang. Ganiibutan kong akong kaugalingon sa among nga misyon. Ang misyon ko, among nga sikupon ang mga ginsumpa.
Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Yaya, nga wala ka pa nagpauli? Sa ano ako makapauli kay wala pa si daddy ninyo? Kag si mami nyo naman, may duty pa sa presinto. Oh, anong ginayuhom mo ya? Namot lang ko magpanomdom. Si daddy ang iya obra sa ospital. Samtang si mami naman sa police station. Tani, si daddy na lang nagpulis. Dason si mami ang nag-nurse. Sila ya suli. Ati, anhon mo ina kay amoy ng gusto nila nga kurso. Isa pa, uso naman ina subong ang mga pulis may mga babayi na. Kag amo man ang mga nurse, hindi lang ya kay babae ang nagakuha sang kurso nga ina, kundi may mga lalaki man. Oh, daw ginatuyo ka na ha? Medyo. Ate, magtulog ka na Kay si Jenny, mahamuok na to yung pagtulog. Ay, kakapoy sa lawas ko. Nari lang abi nga nagdamong pasinti kayo na. Apang mayo lang kay wala man sang naging problema. Oh, ba? Ay, kuring nga hinali lang nagtabok sa dalan. Nakita ko nga nagabagang iya mga mata. Apang hinali na siya nga nadula sa makatabok siya sa dalan. Ba? Nakabati ako sang nagapaniktik. Ang may pa. Padaron ko nga akong car stereo. Mamati na lang ako sang sunata. Para na. Malingaw ako nga magpamati sa sunata. Wala ko sang panahon nga mamati sang hunis ang akong kaliwat. Oh, ba? Hindi. May nagtupa nga kabayo sa unan sang akong salakyan. Oh, naglumpat siya halin sa likod. Kag nagadalagan siya una sa akong salakyan. Balayin ini. Apag hindi ako magpalingkang. Apakabakod ako. Sigihong ko lang pagpadalagan sa salakyan ko. Sipatong ko ang akong mga mata. Kag maghanda sa bisan ano nga matabo. Oh! Ay, hindi! Ay, kung ano nga nagatulod sa akong salakyan sa kilid, pinadustos niya ako. Kaya nag-iisi-ising dalagan sa akong salakyan. Mayon na gani kay naman ni ubra ko ang manibela. Kung wala, nahulogin ako sa kalog. Ba, ang kabayo, padayon nga nagadalagan. Oh, tinawan ko nga padasikon ang pagpadalagan. Ay, ang kabayo, nagdasig man ang gadalagan. Ara, sige dalaga ba, unti. Kinadustos naman niya ako. Ba, hindi. May itong nga kuring nga hinali lang nagtupa sa windshield ko. O di mal, nahinalian ako sa niya. Nalipat akong hindi kali ako ordinaryo lang na tao. Nagsaka na sa gutter ang salakyan ko. Adulugon ko ini. Karon, manawag ako. Oh, ano ang kinanglan ninyo sa akon, ha? Ano? Oh,
ang ingaw sang kuring. Doutod ang iya dila. Gusto, ikatungtong na ako. May nautdan ako nga dila sang kuring sang nagligad dito sa ospital. Tegang kabayo. Dumay, ano ina? Dumay agis ang paso sa kilos sang yalawas. Gusto na. Nakadumdum na ako. Siya ang aswang agin sa buwagan ko sang asin. Basi kung malang-alang ako kung magbato ako sa ila. Ang may pamalikaw na lang ako. Babalik ako sa sulod sa salakyan. Bah. Ang kuring nga itom, nagbalabag sa akong natubang. Kinalilan niya ako aging karos. Tiga kapilas ang akong mga butkon. Hindi. Kinasipa ko sung kabayo. Kasakit. Kung natumbagin ako. Kasakit sang panay ko ngagin karos ang dako nga kuring. Kinasipa naman na ako. Dumahunos ang ginawa ko sa kasakit sang sipa. Sang kabayo sa hilid ko. Kinasipa naman na ako sa nawong. Ang daw nagapalang dulumang panulo ko. Ano ini? Dugo? Ano mo sang dugo? Nagagawa sa kunilong. Kaya halos nabulit na sang dugo ang bayo ko. Amo na balay ning katapusan ko. Amo na balay ni. Ibalo ako sang gusto nila buhaton. Mature na ako. Wala na ako sang kusog. Kaya bato sa ila. Iyong ko na lang ang akong mga mata. Kaghulaton ang akong kamatayon. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Magabiyan sa tagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, kinahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka.
Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Cha Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa ato palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. It's this goodbye I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Gusto ko sadto nga ipakilala ko ni Dayan sa mga ginikanan niya. Apang hindi siya, kay bata pa siya kuno katama. Ang dumdum ko anay sadto kung hindi siya seryoso sa relasyon namin. Kag nagdugang ang kaimon ko, sanggin pakitaan niya ako sa lalagway niya. Nga kaupo ng isak lalaki nga may gusto man sa iya. Gusto ko magwala sa mga tiniod niya to. Gusto ko tapungulo ng lalaki nga kaupo niya sa picture. Kag sanggin kumprontar ko siya, naakig siya sa akon. Kaya wala ko na ako sang salig sa iya. Gani nakig-break siya sa akon.
Gusto ko nga magbalikay kami. Apang wala ko na nabuhat. Tukod nagdamo pagid ang nangin kanibal ko sa iya. Nabilong ako sa middle class lang nga pamilya. Nasamtang ang nagapangaluyag sa iya. Pulos mga manggaranan katama. Gadigin pinser ko. Nga hindi ako bagay sa pamilya niya. Kaya sa nakatapos na ako sa high school, nagbalik-balik yapon ako sa mga eskwelahan. Apang wala siya napakita sa akin. Kadasig magligad sa panahon. Tubtob nga nakita ko na lang siya nga nagaprograma sa telebisyon. Mag-abyan kami sa boss niya. Apag bisan makaisa. Wala ko nagkahinambit. Nga nangin kami sang unan ni Dayan. Kagamatuod, available ang tao ko nga maging bodyguard niya. Apanga nga ginapamilit kong kaugalingon ko. Nga tungdan ang obras ang tao ko. Samtang may nubya naman ako, si Sally. Kagduwa na katuig ang relasyon namo. Kag wala siya makaibalos ang kahapon namo ni Dayan. Ang naibala na niya, amo nga mag-abyan kami ni Dayan sang high school kami. Dayan, hindi baguksang shades mo, ha? Ha? Nalipat ka ba lang nga public figure ka? Ay, sorry. Basib lang kung magdagsa ka rin ng mga tao diri. Kag mabuking ang mudos naton. Kag basundan kita diri ni Ed. Ay, okay. Sundan ko na lang panugyan niya. Oh, ano pang gusto mo nga kaunon? I'm good. Okay na ako. Ati, good. Kabayo man kay nakasaho ka sa pagkaon diri. Wala akong mapaslawan sa pagdala diri sa imo. Ay, madali lang gali ha. Tawgon ko aning waiter. Mabill out na kita. No. Ako na. Ha? Kag nga ikaw. Dapat ako ang mabayad. Nga Bodyguard ko ikaw, hindi bala? No. Hindi tungod bodyguard mo ako. Buot silingon sina nga wala na ako sa inugbayad. Hindi man na ang buot ko silingon Obligasyon ko ang magbayad. Amo na lang siniho. Kuan habi. Dako ang contact price nga ginpangayo ko kay sir mo. Kay ginatagan niya ako sang 50% nga down. Gani madama ko sang kwarta diri subong. Nakita ko man. Kay katahom sang salakyan mo, malahalon. Kag may farm ka pa. Kalayo sang malambot sang paglibre ko sa imo, ha? Gusto ko lang makabawi. Kaya sang una, babanaan na ta.
Kaysa una, bana na kiyo lang kag Diyos ang masarangan ko nga ihatag sa imo. Kagdason, popcorn. Popcorn ang ginabakal ko samtang nagalantaw kita sa sinisad to. Ay, hala. Napinsaran ka niya? Halin diri, mapit kita sa Minimart, ha? Dara kita mabakal sa aton mga kinanglanon. Madali kita nga. Waiter! Nagwa ko sang beer in can. I hope nga okay lang sa imo kung mag-inom ako. Hindi ka magkabalaka. Isa man lang kakan ang ginainom ko. Hindi gin man inipirmi. Kung kisaman lang. Basi kung matulugan ka ha. Kag hinali nga mag-abot si Ed. Kag hindi mo ako mapangapinan ha. Pilya. Hindi ako mahubog sa isa lang kakan nga beer, ah. Ginasiguro ko sa imo. Wala sang bisan sino nga makahalit sa imo. Kunara ako sa luyo mo. O ano? May baklon ka pa? Wala naman. Ay. Hala. Madali na lang gali magabot ang period ko. Madali lang. May kuhaon ng gali ako. Sige na. Magpila ka na lang sa counter. Ay. Makuha ako sang sanitary pads. Inagaling baklon mo? Nga nagsunod ka pa. Dito ka na lang ba da? Bodyguard mo ako. Hindi ako dapat nga magpalayo sa imo sa talan nga tion. Wala man si Ed dere. Hindi kita 100% nga sure. O sige na. Kuha ang kinahanglan mo. Kay mapila na kita dayon sa counter. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Abi mo, sir? Kamapalaron gid bala sa imo. Nga man, miss. Kanawong ni Miss Dayan Ambrosio ang asawa mo. Amo gali. Hindi ko pa siya asawa. Girlfriend ko pa lang. Okay, let's go, sweetheart. Na-offend ko ba ikaw sa ginhambal ko sa cashier sa Minimart? Wala. Nga aman. Come on. I know I did. Pero pasensya ka na, ha? Kinanglan ko nga buhaton na to, eh. Nga Bisa naka-shades ka, kilala ka sa babae nga to, eh. Kabalaptang sugilanon nga nangin customer kanila. Paano kung ginsiling naton nga ikaw matuod si Dayan Ambrosio?
Dayan, kabutay magpasimpalad. Who knows, ha? Nga sa sobrang pagpangita sa imo ni Ed, makakadto sa diri. Tapos mabatian niyang ginahambalan ka. Ginalikawan ko lang ang komplikasyon. Kabay pa nga nahangpan mo ako. Pati na ang paghambal ko nga girlfriend ko ikaw. Kaya hindi masiguro sila magpati nga amo ko ikaw. O kung isiling ko nga utod ko ikaw. Ay, nakahangop ako. Good. Ay, nalipay ako sa nabatian ko sa iya. Concern siya katama sa akon. Kag feeling ko, daw hindi na normal ang pagpitik sang kasing-kasing ko. Naugot ako sa kaugalingon ko Una nga adlaw pa lang, na nagpupod kami sang lalaki nga ini. Nga nanginbahin sang kahapon ko. Naglibi na dahil ng ulo ko. Sa subong, wala ako sang kahadlok sa lalaki nga nagahandom sa pagpatay sa akon. Tungod ari si Christian. Mas nahadlok ako sa ginabatsyag ko para sa bodyguard ko. O ano? Ma-program ka? Sa telepono lang ako maagi. Tawagan ako sa akong sekretary. Masugod na kami dugay-dugay. Ate, sige. Hapon sa akon mga palangga nga mga tagpalamati. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpangamuyo. Okay lang ako. Hindi ka mo magkabalaka. Wala sang pagpamahog nga makapauntat sa paghatag sa aton sang laygay kag bulig sa mga babae nga ginamaltrato. Sooner or later, magabalik gid sa normal ang tanan. Tubtubwas naman mga pinalangga ko nga mga tagpalamati. Diri lamang sa aton palatuntunan. Woman's Heart. Hindi ka na paghidlawan sa radyo? Hidlawan gihapon ako. Lain gidabi ko nara ako sa buti. Kag tani, madakpa na si Ed. Para nga makabalik naman sa normal ang lakat sang kabuhi ko. Gusto mo nga magmerienda? Ano ba lang merienda dira? Ako nabi, nakakita ako sa luto nga saging sa kusina. Ang caretaker siguro ang nagbutang sa to. Kag okay lang siguro nga buhay na to. Kanabi, gusto ko magluto sang banana kyo. Oh? Makahibalo ka? Oo naman, oh. Dali kita nga. Kadasig sa iya ba? Ay, masunod man ako sa iya sa kusina Lantawon ko siya samtang nagaluto siya.
Nagakonsentrate siya sa pagluto niya. Daw hindi bagay siyang kasubong niya nga isa ka macho ang nagaluto sa kusina. Apang makalilingaw siya tulokon. Daw kanami siya hakson halin sa likod. Ay ano pala nagkakatabo sa akon man? Ay, mabalik na lang gani ako sa salas Antes pa ako magbuang sa kung anong ginapaminsar ko. Ang maayo pa, tawagan ko si Jester. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Bagabyan sa dagadin niyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Good is a heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorilan. Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Pareho ba lang nga nagakalipay ang dagat nga makuha ang mga tao nga mahal sa akon? Nga malahalon sa akon? O, gusto. Nadumduman ko. Ang kulintas. Ang sumpa ni Lorelai. Gusto. Kagusto si Pablo kagang ako namay. Ang kulintas nga to. Ang kulintas nga to ato sa idalom sang dagat. Kag nagahulat sang biktimahon. Kag ako. Isa ako nga nagapangita ka nagahandong nga makuha ang kulintas nga to. Kag subong. Duha ka tawo na nga mahal sa kabuhi ko. Duha ka taong mahal sa kabuhi ko. Madula man bala? Ang unang nadula mo nga ako namay. Kag ikadua mo si Choy Pablo? Hindi. Hindi mahimo nga makuha pa ang isa. Hindi mahimo nga mapatay si Choy Pablo. Hindi na. Ano pala nagkakatabo sa akon? Nasa buang ako Nasa mabuang na ako. Nakaibalo ako. Nga isa ka tao yang nakapatay sa ako namay. Kag subong, bagi siyang gusto magpatay kay Choy Pablo. Isa'y nakadipinsa. Bangod sa akong kapaslawan. Nga wala sang nahimo agad pagapinan sila. Apa nagatuho sa akong kaisipan. Nga ginabasol ko ina tungod sa sumpa ni Lorelai. Sumpa ni Lorelai? Nga wala ko gani na makita. Wala ko pa gani masiguro kung bato din na. Kung matuod nga madinuguon ang istorya nga nagalibot sa kaulintas ngayon na. Nakaibala ko. Nga di ko mabasol ang bisan sino. Magluwas sa akong kaugalingon. Kung madasig lang ko magulag kung tani, wala mabutang sa piligrong kabuhi ni Choy Pablo. Kag wala siya makumpol. Kag buhi pang ako na may tubtusubong. Apang wala ako sa mahimo. Hitsas pa ang lawas ko. Wala pa inisambuhin. Kagpasanon ko ang sukna sa akong konsensya tubtubuhi ako. Si Lorraine gali, kagang pamilya niya. Nakaibala ako. At wala sila sa waiting area.
Nagapakig-unong man sila. Kadaghatag sa suporta sa akon. Kung mabuhi si Choy Pablo, hindi na tungod sa akon, kundi tungod na kay Ma'am Maria. Nga madasig nga naghimo siyang pagi. Agod makaluwas siya sa krisis. Hindi gani ako makaibalo magpirma sa mga pormas nga ginpapirmahan sa akon. Gani ang nurse na lang nagpirma para sa akon. Makahuluya paminsaron. Magkahuluya kayo paminsaron nga wala ko sampulos. Wala ako sampulos nga klase ng tao. Jack? Oh, ba? Lorraine? Nga diri ka nagapungko sa salog. Dali. Dito kita mapungko sa bangko. Ari galing kape, oh. Gindalan ko ikaw. Salamat, Nakita ko. Kaporti man nakakulba niya tukod sa natabo kay Chi Pablo. Kag makita ko man nga naglumpat sa tubig pakadto sa bagis. Kag nabatsagan ko. Nga wala sang tupong man ang kahadlok niya. Apanggin pakigbatuan niya. Lorraine, magpalayo ka. Mapungko ako sa tupad mo. Jack, hindi maano si Pablo. Mag-aayo pa siya. Nakahibalo ako sina. Wala ko makahibalo. Nga manugpakot ka nagalisubong. Kinahanglan nga patihan mo, ina. Makabulig kung magpati ka sina, Jack. Kuhaan ang kamot mo sa baga ko. Kaya malakat ako. Maupod ako sa imo. Hindi ako sa imo. Hindi ako maluwag nga makita ka sa akong tupad. Hindi ko gusto nga makita ka. Bisan anong oras. Jack, hindi ko ikaw pagbabayaan nga nag-aisahanon, Jack. Kinahanglan nga maanad ka na sina. Hindi ako sa imo. Jack, kinuyatan mo ako sa liog. Kintulad mo ako sa dingding. Hindi ko ikaw kinanglan, Lorraine. Gani magpalayo ka. Nga hindi ka magbalik sa maayong mo nga pamilya. Kag magpalayo. Bangod kinahanglan kami ni Pablo. Kag amo ka man. Wala gani ka mo makakilala sa amon. Nagapakig-upod ka lang sa amon. Agod may kahampang ka. Samtang nagapaligad sa mga adlaw dito sa dagat. Kag bilang kasadyahan ninyo, nagupod ka mo sa treasure hunting. Palaron ka mo, Lorraine. Mapalaron ka mo. Apang wala ka mo makaibalos ang kabudlay sa pagligad sa mga tinuig. Nga wala ka sang makita bisan ano. Nga wala ka sang mauyatan. Kag mapabugal bisan ano. Kag mapatay na lang. Nga wala sang bisan ano. Hindi siya mapatay, Jack. Hindi siya mapatay. Patay na siya para sa akon. Patay na siya sang tion. Nga itulod niya ako palayo sa bagis. Gintulod niya ako palayo sa bagis. Sa baba sang bagis. Ano sa banta mong iya ginapaminsal? Kag ikaw, anong ginapaminsal mo? Nga nagpalapit ka sa amon. Wala ka balasang nahibalan? Kung ang bagis makapanimahos ang dugo, ginaatake dayon niya ini. Nagkadto katani sa sakayan. Kag nagpahimunong na lang. Kung natabo, kung nakapanimaho ang mga bagis ang dugo, kung tani, madamo sang bagis ang nag-atake sa aton. Kung wala mo wala ginapaminsal kung anong matabo sang tion nga ato. Ikaw, Jack. Ayan, ako kag si Pablo. Parehong ginapaminsal sang tion nga ato. Hindi ko mabato niya may matabo sa imo, Jack.
Ginahigugma ko ikaw. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Wala sambisan sino nga nakahambal sinasakon. Siguro ikaw nahambal mo lang ina. Tungkol estupida ka. Mahimo. Apang estupido ka man pareho ko, Jack. Wala mo bayaan si Pablo. Nagpensar ka nga patay na siya. Kag mahimo na siya nga bayaan dito. Samtang ginataban siya sang bagis. Kaya nga wala ka magpalagyo sa sakayan, Jack. Lorraine? Jack, malampuwasan naton initanaan. Magsalig ka lang sa akon. Lorraine, sugiran ko ikaw. Di malas akong asahi sang tao. Kapoy ka lang. Kag nagapalibog ka. Dali. Mapungko kita. Pagkaupod kita nga mahulat sang resulta sang operasyon ni Pablo, Jack. Si Lorraine, natulugan siya samtang nagasandig sa baga ko. Nagasugod na sa pagtupa ang ulan. Ang doktor nga nag-opera kay Chief Pablo. Oh, Jack? Lorraine, ang doktor hari na. Mr. Galindo. Oo, doktor. Ako ina. Ako si Dr. Far. Ang imo tiyo nakaluwas na siya surgery. Ang bot mo siling doktor? Nakaluwas na siya? Nakasurvive siya sa operation. Ang iya kondisyon critical paghihapon. Kadamo sang dugo nga nadula sa iya. Kung naulihi ka mo bisan pila ka minutos, wala na siya sang tsansa nga mabuhi pa. Apang mabasko nga iya kasing-kasing. Gani makasalig ka mo nga makaluwas siya within 24 hours. Mabuhi pa siya, doktor? Nag-improve ang iya kahimtangan sa tanan nga oras. Pagkatapos nga ma-stabilize na siya kag magbaskog, makarekomenda ako sang doktor nga espesyalista sa paghatag sang amputated limbs sa mga pasyente. Doc, mahimo siya pala nga mahambal? Hindi. Ipasulod siya sa critical care unit. Hindi siya pwede nga mahambal sa sulod sang pila ka oras. Magbili na kamo sang number. Kung sa din ka mo makontak, kung pwede na. Mapabili na ako, doktor. Makuha kita sa hotel. Mabulos-bulos kita sa pagbantay sa iya. Hindi na lang siguro. Hindi man ako magalindri. Jack, kinahanglan nga matrabaho kita pareho sang isa ka team. Mangita sang kwarto si Maria para sa aton. Mabalik kami. Kagbuslan ka ni Lorraine sa hindi madugay. Salamat kagintugtan ako sang nurse nga makita ko si Chief Pablo. Kadamo pa sa mga tubo nga natakod sa lawas niya. Nagapiyong siya. Do parehas ang tao nga ara sa lungon. Do kay bala ko nga si Chief Pablo kung maturugan. Nagahurago kini. Apang subong malinong siya. Malinong siya kaayo. Nga wala nang isa niya katuhod. Abi mo, Chay? Kabuangan ang ginhimo mo mo?
Nga nagbato kay mo sa bagyes man. Siguro gusto mo nga makigdumog sa mga bagyes, no? Apag hindi ka na parehas ang una, Choy. Nga mabaskog ka. Apag hindi bali, Choy. Kinanglan mo na lang nga mabuhi. Magpakigbato ka. Kinanglan nga mabuhi ka, Choy. Agod nga makuha mong party mo sa manggad naton nga nakuha. Nakuha naton inihalin sa Santa Filomena. Nakabati ka bala, Choy Pablo? Kinanglan niya mag-ayo ka. Sa tiyon ganing hindi ka mag-ayo, kung mapatay ka, bisan isa ka sentimos sang imo manggad, hindi mo makuha. Kanugon, hindi ka makapulos sa manggad ngayon na. Kaya balo ako, madugay mo na ang ginandom sa bugos mo nga kabuhi. Kaya maninguha ka, Choy. Magpaninguha ka nga mabuhi. Ara na si Jack. Nagwa na siya sa critical care nga nahamtangan ni Pablo. Jack? Kamusta siya? Nakabugtaw na bala siya? Wala pa, Lorraine. Nagsiling ang doktor nga hindi pa siya makabugtaw. Si daddy kag si mami naman ang mabantay subong. Kaguntani, hindi ka magbalibad, Jack. Magpamati ka sa akon. Parte kita tanan sa natabo nga ini. Kag kinahanglan ni Pablo kita tanan. Makadto kita sa hotel. Mangita kita sa makaon, kag magtulog sang pila ka oras. Dali na. May buhaton pa ako. Mahimo mo na inasubong, Jack. Mapahuway lang kita sa makadali. Nakita ko matuod nga kapoy ka. Kinahanglan niya magtulog ka sa makadali. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and my together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo!